Miyerkules, ika-5 ng adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayunta nga oks lang ang aton sining nga pagsinalayon, no? Tandaan tagid ang ginahambalta sa inyo nga kunyara kamo sa sulod sang puluyan. Okay lang. Pero mas kung may yara kamo sang atipanon sa gwa sang inyo sining puluyan, magro lagaw-lagaw kamo kung may balaklon o kung may kaladtuan, dapat naka face mask kag social distancing gid lamang. Way man ta perdihon kung may social distancing kag naka face mask, pero may mga kaksyon gid kita sa gyapon, no, nga daw hindi gid ka hangop, no. May face mask pro ara sa liog sa sag-ang ginabutan tinano abi na, no. Kung niyara ka sa sulod sang imo sinipuluyan, way ka naman kinanglan nga mag-face mask pada kay upod mo mandang imo sining bugos nga pamilya. Pero kung magwa ka mo naka-social distancing kag face mask gid mga kaksyon. Importante gid na ha sa mga kaksyon tang monitor sa sining odto. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sa mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabarangayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Ting iban sini daw yara na sa mga releasing payment centers, no? Bangod sang sining lift out sang sap mga kaaksyon sa first kag second to do tiba-tiba sila kay mga 12,000 gid nila sining kabihon, ha? Pero sana siling na hindi gid magsako kaya ra man lang ang ngalan ninyo dira sa mga listahan sang Department of Social Welfare and Development. Sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, sa mga kaaksyon ta dira sa Negros Oriental kag sa Bugos nga Region 6, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Vice Governor Jeffrey Ferrer pabor nga hingadlan ang mga nagapositibo sa COVID-19. Amuning proposal ni Mike Defensor na kaliga